Bakit nga bugana? Napigaluhan sang himaya. Maghimaya ka, o reyna nga langit mo, kay ang gindalas sang imong nabanhaw nga wala mag-idan, siling sang iya mga pinangulo. Magkinalipay ang kalibutan, kinasadya ang katawhan, maghimaya ang kalangitan, ikaw ang ila ang bahan. O halang dun nga prinsesa, imperatres ang langit kag duta, maghimaya ka kag magkinasadya, kay niyan natapos na ang pagpanugos sa mga sala sang mga inapo ni Eva. Iyan bilidhon mo nga korona nga sa ulo nakahangtang. Amo ang tanda sang paghigugma